Magkakanto naman kita mga kapaglaom sa norte ng bayan sa probinsya. Dalayawan gid ang Ginoo sa pagpangwali nga nagresulta sa pagbautismo dito sa Barangay Dulis, Calatrava District. Isa ka man dinalagoon nga Elders Crusade ang ginhiwat sa sityo Tagda, Barangay Dulis, Calatrava District. Ang ini nga pagpangwali ginpangunahan ni Pastor Urcaro nga amo ang naghatag liktura para sa ikaayong panglawas. Kag si Brother Jeffoni de los Santos nga amo gid ang naghatag sa mga balaan nga pulong nga bahin sa Biblia. Sa kada gabi, ang mga elders kag mga miyembro sa iglesia nga nasukupan sa distrito sang Calatrava amo gid ang nakigbahin para sa programa. Indi mahapos sa ila nga maghiwas ang sini nga programa bangod nga ginakinahanglan sang mga kauturan nga maglakat sang 2 ka kilometro halin sa main highway para makalabot sa duog nga ila ginawalihan. Inisya yara na sa isa ka mabukid nga bahin nga kung sa diin malayo na ang mga panimalay. Dalayawon ang Ginoo sa 5 ka mga hamiling ang mga persona nga nagbaton sa bautismo. Dalayawon gid ang Ginoo.